Sa Good Vibes, Estudyante sa Negros Occidental National Science High School sa Victoria City ang ginihingadlan bilang isa sa most outstanding campus journalist sa National Schools Press Conference sa 2026 sa Ormoc City. Iyaging tiglawas ang Negros Island Region. Yaring report. Completing the list of our outstanding campus journalists is from Region 18, Negros Island Region, Daniel Enrico P. Chua. Si Daniel Enrico Chua ang ginakabig pinakauna nga ginkilala nga most outstanding campus journalist sa Negros Island Region secondary level. Upod niya nga ginkilala ang tag sa katiglawas gikan sa nagkalain-laing nga mga rehiyon sa pungsod. Ini may kang tanan sa 2026 National Schools Press Conference nga ginpatigayon sa adtong Abril 13, tubtub 17 sa Ormoc City nga may tema mapanuri, mapanindigan at mapanugutang pamamahayag. Kung nga nag-entra siya suno kay Daniel, luyag niya nga mahangpan sang tagsa nga kaangay niya nga campus journalist ang values ang ginatawag consistency. Not only for myself, but of course para sa iban man nga tao to inspire and make them realize the value of consistency in purpose why they started involving in campus journalism. Ang bagani sa theme sang NSPC 2026 is mapanuri, mapanindigan, and mapanagutan, and that is what a true outstanding campus journalist possessed. And of course, I'm so happy and honored to be the NIR's first most outstanding campus journalist in secondary level across the country. Editor-in-Chief siya sang Ang Scholar, ang publication sang Negros Occidental National Science High School sa Victoria City. Sa Regional Schools Press Conference atong March 17, siya ang nanguna. Ginsundan siya sang tiglawas sang Schools Division Office sang Tanhay kag Schools Division Office sang Dumaguete City. Ginkilala ang abilidad ni Daniel sa patag sang reporting nga nagalakip man sang abilidad sa pagsulat kag dedikasyon sa pagdulong sang kamatuoran kag masaligan nga balita. And of course, this wouldn't be possible without my family, my friends, and educators who guided and supported me along the way. As a journalist, dapat kabalo kami kisama sa tsakto nga tao, lugar kag panahon, and of course, dapat kabalo ka man magstorya sa matuod kag maayo. Magasulod na sa kolehiyo sa karon si Daniel pero wala pa niya napatod kung bala maga-pursue siya sa patag sang journalism o kung sa isa man ka field nga may interest siya, ang medical field. Si Daniel ang taga Sagay City. Suno sa LGU, ang iya kadalagan ang nagapakita sang passion ni Daniel para sa storytelling. Hindi lamang para sa paghatag sang impormasyon, kundi sa paghatag man sang tingog sa hindi makahambal para sila ang mabatian man.